Time check is brought to you by ACS Manufacturing. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Sabado, Pitsa 29 na bulan sang Oktobre tuig 2022. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami mga dulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayen, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Within Energy Company nagpresentar sang proposal kay Gobernador Lacson angot sa power industry situation sang Negros Occidental. Congressman Gasataya, personal nga naga-monitor sa sitwasyon sa mga Bacolodnon angot sa epekto sa bagyong Paeng. Street cleaner nga nakuhaan masubra tunga sa milyon ka pisos nga balor sang Shabu napasakaan na sang kaso sa nga PRO6. Balita national issue naton karon nga aga. Ginalunsyo ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. mga 85% sa ilabugos nga puwersang magabantay sa pagsaulog sang Todos Los Santos kag Tigkalalag sa masunod nga simana. Suno kay Azurin, kabahin ini sang ila Oplan Undas 2023 para masiguro nga mangin maayo kag mataway ang pagdagsa sang milyon-milyon ka mga Pinoy sa mga lulubngan. Ginapangabay man sang PNP Chief ang publiko nga kung mahimo temprano magbisita sa lulubngan sang ila sini mga nagtalaliwan para malikawan ang paggutok sa mga tao sa mga patio. Panumduman ni Azurin sa mga nagabiyay nga kung mahimo itugon sa mga ginasaligan ang ilabalay kag propiedad. May mga pulisman magabantay sa mga nagapangunang dalanon para mag-alalay sa mga motorista. Karon nga adlaw gid, gasinagana na ang pagpalauli sa aton mga kauturan sa ilang mga probinsya, banwa kag kasyudaran. Ang iban ginaupangan lang sa malain nga panahon. Ang malain nga balita gid kay ang iban nga magabiyahe sa kadagatan posible base kon hindi gilayon makatabok, base may mga signal nga hindi pwede makapalawod ang mga sakayan dagat, subong man ang mga bus nga posible balabagan ini sa nagkalatumba nga mga kahoy kag pagsaka sang tubig. Pangamuyo lang nato na nga mag-uluog daw gawa si Bagyong si Paeng. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:09. Ibalik ko ang dugang mga balita, mga tikang sang panahon, kamusta na ang syudad sa Bacolod kag iban pa nga mga impormasyon pagkatapos ini. Ang balitang ito. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kag isa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos nun Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay Jimmy pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Pa message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God.
maayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na Standard Time, las 4:21 na. Tungdan tagilayon ang patrol, panilagantang palibot sang syudad sa Bacolod. Purti ang balbal sang hangin. Malaka-laka ang ulan, pero mabaskog ang hangin. Dala sang bagyong sipaing. Aber, observation report sang aton sini patrol. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway karon sa pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. This time Aksyon Fred, masyado gid ka tawhay pero ang dalanon ang ginahambalanta tawhay katama. Ligom-dulom lang ugaling Aksyon Fred, no? Sa sininga tinion diin damo mga lugar nga brownout action na Fred sa sininga tinon. Actually ari nakita. Aksyon Alvin. Yes sir. May mga lugar man nga gasigang suga. May ara action na Fred no nga gasigang suga sa actually ang may gasigang nga suga ang lugar gid lamang sang barangay Singkang Airport. Tubtub kami kagina action na Fred sa may area sang Sampagita bala. Abi ko na kung total blackout ni. Ang pagkabalo ko action na Fred total blackout pero sa ginlibot namon diri naman sa area sa barangay Singkang Airport pasunod bala sa may Purok Sampagita going ka sa Singkang itself kag sa barangay hall may ara sila suga kag ginlibot man naman action na Fred portion sang area sang barangay Alihis o kung pakadto Alihis Road nakitan man namon ang suga may ara gasiliga mga suga pero pag abot na diri sa area sa barangay Tangob tubtob man diri sa may area sang barangay Pahanukoy actually ari kita diri subong sa may Taytay Dampi sang barangay Pahanukoy action na Fred no sa may Pahanukoy nga Taytay pero ligom dulom sa gihapon sa sininga tinuon halin sa area sang Tangob. So pakadto kita ari kami dampi sa may Manbil Royal action of Fred sa sininga tinuon the same gihapon ligom dulom madulom ang palibot pero gin dulog kita diri sa Taytay ayon ni aksyon ninyo no kay ginalantaw man naton ang dalagan sang sa mga suba bala ang sitwasyon sa mga suba medyo maro taas-taas pa sa gihapon no. So, sa aton sining mga ugaling kay medyo madulom lang action friend sa aton ganin singa bimix makitaan mo dulom pagidya kaayo so hindi gid naton makitaan ang sitwasyon pero ginaamat-amat ko ng landaw in action friend medyo mataas-taas sa gihapon no ang Aksyon Alvin. Yes sir. Ang ulan hindi tanto ang baskog kay na hangin gid. Yes sir, sakto na action Fred. Ang ulan hindi with man tanto. Actually subong nagwa kita sa lakyan kay YD katalisig lamang no. Pero manipis nga pagpanalithi diri naman sa area sang barangay Pahanukoy particular sa highway mismo sang Pahanukoy along sa may area action na Fred sang Manville no may aragid man pero manipis gid lamang nga pagpanalithi pero sa aton sini nga mga kautoran extra gid nga paghalong especially sa mga ara sa higad sang baybay sa higad sang suba bangod man sa mabaskog nga hangin kag ang dalo subong sang tubig diri naman sa area sang ano nga bridge ni I think kuan siya nga bridge section na Fred no yan isang Pahanukoy bridge
ang ginalantaw tam medyo sang listening ko medyo mataas-taas pa. So sa mga tiner sa higad sang sapa kaga suba, so extra nga paghalong mag-uro aligmat gid, no? Kay ang sitwasyon subong ang ginapalibutan kita sang madamol gihapon nga galom aksyon na bread. So sa mga motorista, extra man nga paghalong, especially kung nagalabay ka mo along the National Highway, dire pag going ka sa Bacolod kay brownout, ang pila ka mga lugar sa gihapon. Sa nalabyan ta na, ang area sang Tangob, ang area sang Pahanukoy, going man kami action friend to check man sa sitwasyon sa pila ka mga evacuees going man sa area sa barangay Punta Taytay kay dito na pahamtang ang imong ka mga evacuees nga kahapon naghalin voluntaryo nga naghalin for temporaryo para malikaw man sa disgrasya. Ang iban pa man action friend may mga evacuees man na ara karon sa barangay hall man sang barangay Takuling, ang iban man action friend ara sa area sang barangay hall man kag iban nga lugar pa sa area sang barangay Banago sa sini nga tinuon ni checker taman ni sila. Pero una natong gin-checker action friend ang barangay Singkang Airport man kay maning labanan nga ginabaha mo nagligad to baha man ugaling kay karon kagina pagpadulong namon, it seems nga normal man ang sitwasyon sa especially sa may area sang barangay Sampaguita, no? Way man siling baha sa amuning tinion or posible amuning ginakabalangkaan kuman kay ang sitwasyon 2.2 meters ang lantong bala aksyon na Fred kagabi alas 12 pasado. So far amuning aksyon na Fred ang pila ka mga sitwasyon diri sa area sang barangay Pahanukoy. I-checker ta lang ang iban pa nga mga lugar. Ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod ginadulong sa inyo sang Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Amo ni ang ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:29 na. Hindi tantong ulan ang hangin kagabi. Amo ang nagahuni-huni gid. O kamusta? Ang palibot sa probinsya sa Negros Occidental. Pagi sa nagapadala di mabalaan tagid. Siling ni Ruming Estrabon Hidalanga sang Talaban Himamaylan Porte kuno kadamol sang ulan didto sa ila. Si Sandy Benz Latergo nagatamyaw saya sa Adriana Latergo Horacio Balicuatro and Aliandra Celestine Bravo. Good morning. Si Milvin Piñapel, si Caroline si Caroline Razonable Hinson, good morning man kuno. Kay John Salazar, tamyaw ko nanay kag tatay ko. Hiner Salazar sa barangay Talakdan, Kawayan, Halonggid. Kay Binaha, Binaha, sa barangay Pahanukoy. Si Manilin Panes Prehiliano, good morning. Tamyaw ko taga barangay Tinungan, Isabela, sa akong mama kag papahalonggid kamo. Kay Chow Israbon, kay Ronnie Makilan, sumuman kay Aida Alunan, si Jenmar Adbin Kula, Bacolod nagtamyaw kulang ang Hiltor family, halong sa biyahe, bago biyahe na subong. Kay Bibiana Kalansa Imisino, good morning. Monitor sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Good morning da sa inyo. May lang nga pag-monitor dira sa Saudi Arabia. Kay Judge Snap Diamantiga Bugtaw na ni kay Bitilaw sa Binalbagan.
kay Reuben Tampos kag Bob Francia, kay Toto Raul Alibugas Dalumda, kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo, good morning. Diri kita nayo, kay Sabado subong, wala kita libre nga medical check-up kag konsultasyon. Pero, ginapahibalo kamo nga abierto ang Life Extension Clinic nga aabierto. Agod, mag-atipan sa mga customer nga luyag Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo Ini ni si Paing, no? Grabing balbalya sa kalapad pa sa Skopje. Ang tropical storm nga si Paing, suno sa pag-asa, nagsaka ang iya sinihilanat. Nagsiber tropical storm. Mga 180 kilometro east of Katarman, Northern Samar. May ara siya kabaskugon nga hangin, 85 kilometro por ora, malapit sa sentro, kag may pagmulumadlos tubtob 105 kilometro por ora. Grabe. Nay pila ka mga lugar, kadamo sa lugar ginbatakan signal. Inabatak ang signal numero 2 dito sa Luzon sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, upod ng Ticao Island, Burias Islands, Camarines Sur, Camarines Norte, Marinduque, Quezon, upod na ang Pulilio Islands, southern portion sang Aurora, San Luis, Baler, Cagdingalan, southeastern portion sang Nueva Ecija, ang Gabaldon, General Tino, City of Gapan, Cabiao, San Isidro, Cagpe, sa Laguna, Batangas, Cavite, Metro Manila, Rizal, Bulacan, eastern portion sang Pampanga, ang Candaba, San Luis, San Simon, Apalit, northern kag central portion sang Oriental Mindoro, ang Puerto Galera, San Teodoro, Baco City, Calapan, Victoria, Pula, Socorro, Pinamalayan, Gloria, Bansod, Bungabong, Ruhas. Sa Romblon, ang sa Visayas naman, sa Northern Samar, sa Eastern Samar, Biliran, Northern portion sang Leyte, San Isidro, Calubian, Tabangco, Leke, Kaopukan, Carigara, Barugo, San Miguel, Babatngon, Tacloban City, Alanggalang, Santa Fe, Palo, Tanuan, Dagame, Pastrana, Haro, Kananga, Bilyaba, Tunga, Tabon-Tabon, kag Tulusa. Puerto Clapad, no? Ang signal numero 1, ginabatak man sa Nueva Vizcaya, Quirino, Central portion sang Isabela, ining San Agustin, John City of Santiago, Cordon, Etsaque, Dinapige, San Mariano, San Guillermo, Andaganan, City of Kawayan, Benito, Sulibin, Ramon, San Isidro, Alicia, San Mateo, Cabatuan, Luna, Reina, Mercedes, Palanan, Aurora, Burgos, San Gamo, Iligan City, Puerte ba? Sa Visayas, kadamo-damo pagid, sang Inigo ya, ang Southern Leyte, Cebu, upod na ang Bantayan, kag Camotes Islands, Bohol, Negros Occidental, Negros Oriental, Guimaras, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Siquijor, kag iban pangabahin sang Leyte. Pati Mindanao, Igo, Dinagat Island, Surigao del Norte, Siargao, Bukas Grande Island, Northern portion sang Surigao del Sur,
Carrascal, Cantilan, Madrid, Carmen, Lanusa, Cortes, City of Tandag, Bayabas, Caguait, San Miguel, Tago, Marihatag, Agusan del Sur, Porting sa pagkadamo-damo Kamigin, Eastern portion sang Misamis, Oriental, amo ni gali nga porte sa pagkalapad-lapad ang igo sang bagyong Sipaing nga gindeklara na sa pag-asa severe tropical storm. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Saet, 57 years old. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 kasimana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas.
Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas, nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tiyon ng bagyo. Pagkatapos nga si Paeng Subong gapanalasa sa malapad nga bahin sang pungsod Pilipinas, siling sang Pag-asa may bag-o nga low pressure area nga posible magasulod dire sa aton pungsod sa Lunes kag mangin bagyo man. Wala untat na ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kay Raymond Marañon, good morning ko na. Tamyaw taga Barangay Saraet, Purok 3 Himamaylan. Si Bibiana Calanza Emisino, good morning. Sa Barangay Carabalan, Himamaylan man. Si Girle Coniendo, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Si Jubal Trinidad Arasiawa. Si Emmanuel Mira Flores Cuales, naga-monitor sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabang Kalan. Good morning da sa inyo. May lang pamati. Kay DC Gings Aspan, good morning. Tamyaw ko, happy birthday kay Arbin Dale. Arbin, kag belated happy birthday kay St. Rose Canoy. Advance happy birthday kay Joey Canoy Parabuas. Puro birthday ba? Kay Ermelinda Sitilat ni. Sige taga from Switzerland. Sa Switzerland pa. Si Imbong Yukampo daga monitora sa Maaw. Si Angela Gayondato Castillo, good morning man. Monitor sa radyo. Taga Bangga Tutong, Uno Barangay Pilisa. Si Armando Gabang Araman, Porting Ulan Kagangin sa Pulupandan. Bawa. Kay Jope Latsika Real, good morning. Tamyaw ko taga Maabon Barangay Alim, Hinubaan. Kag musta sitwasyon nila, subong sa utod ko, kag mga hinablos. Bawa. Muna kung sa bagay, sa radyo lang kita magkamustahan ay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang ginhambal. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no.
Pasalamat magita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa dire nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din kami nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Aber, para sudlon tang report sa pursa sang aton kapulisan, street cleaner nga nakuhaan masubra tunga sa milyon ka pisos nga balor sang Shabu na pasakaan na sang kaso sang PDEA kag PRO6. Aber, diri kita. Luis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Gipasaka na sa Police Regional Office 6, Drug Enforcement Unit o kung pedig ang kaso nga paglapas sa Section 5, Section 11 sa Republic Act 9165. Bato kay Mary Nicia Ong alias Tata, 40 anyos, isa ka casual street cleaner nga nagapuyo sa Barangay 22 sa siyudad sa Bacolod. Ini matapos nadakpan siya sa bypass operation kag Betigayon sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa Sarina Heights Division, Barangay Takuling, siyudad sa Bacolod sa Oktubre 27 sang hapon. Kapin sa 680,000 pesos nga bilis ang Shabu ang na-recover sa iya nga ginakabig top 10 sa drug watch list sa Regional Police Drug Enforcement Unit, Police Regional Office 6. Si Mary Nicia Ong alias Tata, may fokusan natin sa aton casing surveillance. Ano ba before master, nagabot kami din. And may mga information na kita na-receive sa region regarding sa iyang legal activity. So, nakakuha kita sir sa CA nga pwede makatransaction siya. That's why natigayon natin na baklan kang manakop ka kung si alias Tata. Gina-consider natin as HBI. Kanina bilong sa aton priority na at 10 priority sa regional level. Considering pagi na sa piso, no? Sa pagbaligyan man sa illegal na droga, pero na again sa sang pre-bargaining agreement. At the same time, nagko ni sir nga yung sang drugs ang iyang na-deliver na sa particularly sa Bacolod City kasi mga adjacent sa city sa municipality sa Negros. Natumbok tali ni sir kundi ng source siya halin? Yes sir, may ginatan na sa information sa no? Nalan ang source, taga paano siya nakakonect. But for now, siguro sir, hindi na kami mahatag sa kanina considering pinabalidate na natin ni sir ang information. Kaya may mga nagko sa sir nga in-declare rin share sa aton information. Pero still, we will subject it for validation from now. Ang inyong monitoring, sir, mga pila ni Kasimana o sa Luis, binulan na niyang drug operation sa Bacolod, sir? Actually, mga 1 month, nga mo na pag-receive na mo sa information, ginagpalapag kami sa mga personnel para mag-validate. Tapos sa mga link sa monitoring dito sa Victoria City. So, after lang sa namin doon na-delay ang aton pagbakok, hindi rin nga napangita ng tao, kaya makakonect man sa ilab na mga transaction. Salamat kita sa
mga nagbulig man dato, no? Lalo na sa season 6 na nag-alalay man dato para madakpan yung suspect ng tagda. Connected siya, sir, sa Victorias nga nadakpan nyo man to sa operation? Ipanit na, sir. Actually, ang source nila ni Alec Source kita lang. Kaya bigas ko din man na sa Bacolod City ang iyang makakonect. Sir, anong trabaho ni sir ni isang suspect na, sir? Kay we heard daw empleyado ni siya sa syudad, ano man? Pagapon, sir, din interview sa aton dito. Initially, nagambal ko, sir, nga muna mga 2 ka bulan sa kuno na nagubra na sa city, no, as casual employee. Those split sleeper sa may Burgos area. Action Fred, si Police Lieutenant Glenn Suleiman, Team Leader sa Police Drug Enforcement Unit sa Police Regional Office 6, sa TV sa Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magmanorga Report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:06 na. Hamak mo street cleaner ka. Ipoy-ipoy ka lang. Pulo pa niligas dalan. Gali kay ang iban ginasulod sa kaban Siabo Porte, no? Medyo dulo disguise ka nga street cleaner. Good morning kay Toto Idilaos na kag Nanay Sabel sa Victorias. Kay Ros Respicio Oser, good morning Mamas Toto Balulot aga pa. Si Evelyn Pamusino, good morning. Kay Rijan Tan Villalon, good morning. Watching from Barangay Purisima, Manapla. Ari na si Jinky de Alagdono. Morning ko no kay Arto Jeff Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, kay Mama Luletia de Alagdon, Papaya Jo de Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MJ Sison, and iya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Salamat gid. Nagpadala sang pila ka mga stars. Kay Efren Pompirada, classmate ko kag Nets Alarton, kamusta ka mo? Medyo bulubog taw na ba timing gini, no? Mag-amon tani ni ho ang tiyempo nga katugnaw bala. Ibalbalon mo ni KBL, mampawan kasnim. Bakla mo sa kadyos, baboy kag langka bala. Paitan kag batuan, kag posdakan, abaw. Gatururagay balhas mo sa kanamitin. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Balik ako pagkatapos ini. Arthritis. Nagaapekto ini sa musculoskeletal system sang tao. Ako, si Maria. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 4-2. Una nga bula resulta 4 kag 2. Second draw 25-37. Ikadua nga bula resulta 25 kag 37. Third draw, 34-17. Ikatatlo nga bula, 34 kag 17. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 10,392,575. Ang jackpot 10,392,575. Kombinasyon in any order 24, 7, 39, 13, 11, 8. Resulta sang 645 24, 7, 39, 13, 11, kag 8. Saylo kita, 658 ba? Dako na ang jackpot,
165,457,302. Ang jackpot 165,457,302. Kombinasyon in any order 37, 11, 55, 42, 49, 9. Ang kombinasyon sang 658, 37, 11, 55, 42, 49 kag 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Dira kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning ko na. May lang nga pagpamati sila ni Mama ya Mary kag Papa ya Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabangkalan. Kay GR Chopilo Sibugan, watching from South Africa. Bao sa South Africa siya? Ga-monitor, kamusta da? Mga puti man tao da? Sige, kay GR Chopilo Sibugan. Kay Baran ni Rico, good morning kuno kay Bukay aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran. Alin kay nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Taga La Carlota da, good morning lang. Kamusta da sa kape-kape? Balada nga pag-inom kape. Taga Gimaras kuno good morning kay Philip Bilisa sang Morsya. Si Pari Kinit Pamon Ladugay, wala kami magkitanay. Kay Marvin C, kay Johnny Hidalgo sa Malapla, kay Pari Erning Hurilya Gabugtaw na ni. Kay Richard Cagtotobino sa Barangay 4. Kay Istoy Querido da, paring Istoy, kamusta? Ga walking ka na? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Dali gid lang. May asma ka bala? Wala bala untat ang pag-ubo mo? Pneumonia, bronchitis, lala bala ang paghubag sa baga? For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future. Sa masunod nga simana, may rollback sa presyo sang gatong. Daw mayo, no? Kabay pa dako-dakuan nyo man, bao. Kung mag-rollback kani, katiting lang. Pero kung mag-ibual ganing presyo, galambot tag piniso, 4, liba. Kung rollback kani, daw hindi kalambot piso. Daw gina utayan nyo. Medyo dako-dakuan nyo man, para daw medyo may kulokursunada man ang tao, mamati bala nga daw nagdako-dako man ang inyo iban-iban sa presyo sang gatong. Ay, oo. Kaisel Marande, good morning. Baskog di katama kaulan, kaghangin sa isyo sa banwa sa kawayan. Bao pwerte ko na to. Baskog hangin, kag-ulan. Kay Utay Benedicto, tamiyaw ko taga-barangay San Jose, si Palay, upod sa amon. Mapisan ka kapitan si Bibing Canelio. Si Rochelle Evangelista, sila niya good morning.
no problemo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtan. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, tagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginubakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2,
secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Sigsang rin nagumo sang inadlaw. 57 kadlaw ba? Lapit na lang Paskwa na naman. Kabay pa, ining Paskwa magtulutawhay ang panahon kay gasod-asod a bagyo subong si Paing Arina, siling sa pag-asa sa Lunes, mang low pressure area nga magsulod, posible ma-develop magid sa isa ka bagyo. Di bulan na sang Nobyembre, kabay pa nga sa Disyembre, mahagan-hagan na, bisan paano, medyo tulotaliti lang, para enjoy man ang Paskwa sang aton sini mga kauturan. Pagkatapos, 64 diyas na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Ang ako niya pangamuyo sa tuig, masunod nga tuig sa tanan-tanan kabay pa, nga mangin matawhay na, ang bugos nga kalibutan, hilway sa kagaw. Kang untatan na, ining mga pinatyanay bala, untatan tanang gira, dito sa Russia, sa Ukraine, kag subungman, untatan man gira di sa aton sa pungsod Pilipinas. Medyo mga buhi tatulutawhay bla, parang everybody happy man sa tuig 2023. Kagang mga imol naton, kabay pa nga makapaulo alibantar man sang ila pagpangabuhi. Bisan paano inabalang hindi lang tama gid nga isa kadlaw daw hindi ka nagid kakaon. Makakaon ka isa kadlaw katatlo, okay na. Makapaeskwela ka sa kabataan mo, makapabisti ka sa kabataan mo, nga daw hindi giman niya ginasiling nga manggaran gid. Amo silingon husto-husto lang nga pagpangabuhi. Amo na iyang ginapangamuyo ko sa masunod nga tuig para sa kabugusan sang pungsod Pilipinas. Kay Sunny Boy Arnaldo Paladar, good morning. Tamyaw ako no good morning. Si Mrs. Corazon da Kukuon sang barangay Kamang-Kamang, Isabela, Negros Occidental. Kay Mary Ann Joso, good morning. Tamyaw da bata ko sa barangay San Agustin, Isabela. Si Mariel Joso, Rodrigo Joso Jr., Rudmar kagsakon bana nga si Rodrigo Joso Sr. Sige. Kay Ermelinda si Tilat, good morning. May lang pag-monitor tagsagid kaaga, no? Okay lang Kay Ritzy Garbo Pabulayan, mayong aga. Tamiyaw ko si Elizabeth Garbo kag Alvarez family sa barangay Lungamo o kon Lumangob, Sian, Bago City. Sige. Good morning sa Tampalon, Kabangkalan ni si Ermelinda gali. Si Ryan Bilyo, good morning. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aber, diri kita pasudlon tabi ang report naton sa Bacolod City Hall. Congressman Greg Gasataya personal nagamonitor sa sitwasyon sa mga Bacolonon angot sa epekto sang bagyong si Paing. Balita City Hall. Detalyo po di Action Art, Tayhupon, Action Art. Good morning, Action Fred. Personal nga nagpadulong sa talatapan sang City Disaster Risk Reduction Management Office sa bahin sang Old City Hall. Kahapon nga daw si Congressman Greg Gasataya agod hibaloon kag magbulig monitor sa sitwasyon sang syudad bangod sa epekto sang bagyo Paing. Suno kay Gasataya antes pamangin pa idalom sa storm warning signal ang Bacolod kag Negros Occidental
Naging on standby na ang iya mga personnel nga handa sa paghatag sa bulig. Padayon man Action Fred nga nagapangabay sa publiko ang kongresista nga kung mahimo padayunon gid ang ila pagbantay o kung pag-aligmat sa sitwasyon. Kagilayon nga i-report sa mga otoridad ing kaso nga nagakinahanglan sang nagakaigo nga bulig. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Kamusta na sa mga kapihan? Subong ba ang iban aga panigabugtaw dito sa kapihan para mainit-initan ang sulok-sulok dadira sa mall sa aton kapihan da kamusta? Ara gyapon da minstili ako no kanday Boy Bala, kanday Dot Sullivan, kanday Munit Rojas, Nilson Distrito, Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Bolding Hipes. Kamusta na? Kanday Joel Perido, aradaga kadto pa da. Sige, kanday Jubert Carion, si Mayor. Kay Simon Sing Syukon kuno pa-Amerika, no? Okay, si James Patalagsaga pangapi pa da. Si Paricano Rivera kag si Lori Apurado. Nagaplo pa masyarda, si Bibitan, Roger Aguirre, kanday pari JC Sindico. Good morning na sa inyo May lang pagkapi-kapi. Galing kay kung mag-amuning, mabugnaw nga panahon, daw hindi man nakapi ang ginakaptan lang nga baso, daw pula man na nga gabuka. Amo na ang manabit nga ginakulokaptan sa tion sang tig-ululan, painit-init kuno sa sulok-sulok. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Balik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid ako. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
taas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon Action Marlon, Within Energy Company, nagpresentar sang proposal kay Gobernador Lacson angot sa power industry situation sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalye po kay Action Marlon, Hinubia. Action Marlon. Nakigsapol si Negros Occidental Governor Bong Lacson upod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II sa Within Company Director nga si Orlando Alparsi Jr. kag Region 6 Senior Manager Daniel Del Rosario Jr. Ini may kantaran sa proposal nila sa power industry situation kag prospects sa Negros Occidental. Nabaluan nga ang Negros Occidental paagi sa kay Governor Lacson kag Bacolod City Mayor Albi Benitez ang nagatinguhagid nga mapaayo ang power industry hindi lamang sa Negros Occidental kundi sa sudad man sang Bacolod paagi sa renewable energy. Ang ining Within company ang naga-specialize sa state-of-the-art solar PV systems sa nagkalain-lain nga mga lugar diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36. Ilakip niya naton na kung tunanta. Kung wala, pwede maislan ang siniko, no? Kung sa bagay, may congressional hearing pa man, no? Ipatigayo noon si Congressman Greg Sataya, ang hindi maintindihan nga sukot sang siniko kagang ilalawlaw nga serbisyo. Panahon na gimana nga dapat mangita kita lain nga source sang aton sining kuryente. Kaya daw hindi na giman magwanta. Daw sobra na. Daw ga pinagusto na lang. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37 na kay Rimar Hicano Haliasgo. Good morning. Monitor always sa Balya Dulid. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit... Hoy Pang, to kalala na sa ubong mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo,
Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag mata. Na. Uy, ari lang anay kay daw ka delikado sini. Kundi ang COVID-19 siling sang DOH kon pananglitan kakason ang face mask sa mga indoor posible kuno magasaka as high as 18,000 sa katapusan nga tuig kon pati gayunon ini. Kabay pa nga hindi lang, no? Hindi naton pag-itagaan kulba ang aton mga kauturan na uluumpawan na kita. Di panilagan ta kay amuning mando mo
ni Presidente Bongbong Marcos sa mga indoor pwede na voluntaryo na lang nga magsuksok sang face mask daw kulbaan man ta ba sa palayag sang departamento sang ikaayong lawas. May ara sila kuno projection mo nga nagasiling padulong sa Nobyembre kag Disyembre sini nga tuig kon kakasonta na ang aton sini face mask mahimo nga magasaka ang kaso matag adlaw 2,500 tubtob as high as 18,000 kung pamatian naton si DOH Officer in Charge Maria Rosario Berhere. Daw ka delikado Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Kay Kati Berda, good morning. Kay Junalyn Ninyal Di Crepito, good morning. Tamya kay RR Joyjoy kag Edgar Cepeda, Julio Siles, John Dexter, Kate Macariula, Karen Guzman kag Lager Di Kilya. Adlaw-adlaw kuno naga-monitor gid sa Aksyon Radio. Sa mga minsteda sa mall sa Kapihan, si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Monet Rujas, si Nilson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pareed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Pulding Hipis, Pirmi Pada, si Joel Perido Ambilin, kasi Munsing Syukon kuno nagpa-Amerikato, si Gilbert Carion, si Mayor Goro Aramanda, kag mga grupo parigi si Sindico, James Patalagsa, Bibitan, si Roger Aguirre, kon kapit-tapit ba si Cano Rivera kag si Parelore Apurado, morning da sa inyo may lang pagkapi-kapi sa mall. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Diri kita pila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon, Fred, arestado ining top one most wanted person sang police station number 6 station level matapos gin aresto kahapon sa Dalan Hernais sa siyudad sang Bacolod. Ning naaresto ging kilala kay Joseph Carisma alias Dudoy, 44 anyos, residente ni siya Action Fred sa siyudad sang Victorias pero temporaryo nga nag-tener sa Libertad Market sa Barangay 40. Nasunod kay Police Lieutenant Dax Santellan, ang OIC Chief of Police sa Police Station number 6. Ini si Carisma ang suspect Action Fred sa paghimulo sa siyam katuig nga bata nga babae sa tung tinalikdan nga Mayo 2020. Now, ang iniwaran do arrest ang gin-issue man sa korte kag wala sang piyansa para sa iya. Sa pinakaligtas action, Fred, base pala na sa aton sini nga natipon, yara sa 63 ka pamilya ang yara karon sa pila ka mga eskwelahan diri sa siyudad sa Bacolod sa nagaserbi bilang evacuation center bangod man sa Bagyo Paing. Actually sa initial action, Fred, 14 ka pamilya nga may 117 ka mga individual ang temporaryo nga nagatiner karon sa Francisco Flores Elementary School dira sa Barangay Punta Taytay. Ini sila action, Fred, ang mga pamilya nagikan sa Purok Bayanihan kag subong man sa Purok Kapawa. Sa ETCS 3 action, Fred, isa ka pamilya kag may 5 ka mga individual nagikan sa Purok Katiling Banbangar Barangay 40 ang yara man sa ETCS 3. The same 11 ka pamilya kag 31 kang mga individual nagikan man sa kilid sang Baybay along Purok Boulevard Barangay 13 kag Barangay 14. Now, sa ETCS Extension School, diri sa may area sang Palangka Road sa Barangay 16, 47 ka pamilya action, Fred, nga may 205 ka mga individual. Nagikan man sa Purok Boulevard, Barangay 16, kag Purok Pitaw, Barangay 16 sa gihapon action, Fred. Report sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Balik ako pagkatapos ini.
Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical doctor na kung gusto ninyong matulungan at mapangalagaan yung kalusugan, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon The time la 5:57 na kay Kart Nathaniel de la Torre. Good morning sa Prok Dulunan na Singda Guba Central Maaw. Kay Mon Lisay, good morning man. Kay SM Lizares Gostilo, grabe. Di sa kuno amo na ang kabuhi sang radyo Nonoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life Extension.